Ang Ginoo wala gadala sa aton sa masunson sa nami nga mga lugar o kunami nga mga duog. Iya kita ginatagutan nga makatilaw sa aton mga kapipitan kay aton mga kabudlayan para lang kita makadumdum kag magadepende sa iya sa tanan nga kapanahonan. Ang pagtuon subong, semanal nga paglusisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department. Sining aton iglesia diri sa CPAC Central Philippine Adventist College Church. Diri sa Alegria Morsia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining aton Ilonggo version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Kagyari karon ang akong duha ka mga upod nga ako nagapati nga may manami gid nga magagawa sa amon nga mga pagdiscuss sa sinigid nga tion. Ang una akong pakilala sa inyo, siya ang aton associate pastor diri sa aton nga iglesia diri sa CPAC. At the same time, isaman siya sa aton mga professors sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Wala sang iban si Pastor Maniloyd Sarsosa. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Mayang adlaw, Pastor, and it is an opportunity nga manginbahin sa sini nga pagtuon. Akong ginatamyaw ang aton mga tagpalamati nga masunsun nga naga-upod sa aton. Mayong adlaw sa inyo nga tanan. Yes, salamat kid Pastor. Ikadwa akong pakilala sa inyo. Sang unang mga tiniyon aton na nasa invitar diri, and then nadugay-dugay na nga wala sa kabalik. Invited her kay ako na kay Balong nga may ara mang gitsay ka-share. Si Ma'am Bixel Ballega Huri, originally halin sa Sambuanga, Negros Oriental. Karon diri na siya nagapuyo po sa iyang pamilya. Kay isa siya sa aton mga CIs, mga clinical instructor o kon professors, School of Nursing diri sa aton eskwelahan sa CPAC. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag nagapasalamat gid ako nga naging kaupod ako sa inyo nga pag-discuss sini nga leksyon. Ako nagalaom nga ang Ginoo mag-upod sa aton nga pagtuon subong. Yes, si Ma'am Hori mga kauturan is a registered nurse. Gani isa siya sa aton mga teachers diri sa School of Nursing. Kag isa man siya sa aton nga mga sinaligan diri sa aton na iglesia diri sa CPAC. Ari na kita, Pastor Mane and Ma'am Bixel, sa lesson 3. Ang title, The Bird Cage, o kon ang hawla. Para ini sa July 9, pakadto sa July 16. Apang sa hindi pa, aton anay pasalamatan ini ang aton nga mga sponsors, ang mga mag-asawa Susan and Jet Caro, mag-asawa Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, si Engineer and Mrs. Ninita and Roland dapat dira sa Hinigaran, si Sir Luciano Junjon and Mrs. Goldie Juligi sa Hinigaran, ang mga magulutod nga Gina Ilomer, Pedro Ilomer, kag si Sir Alex Pihidero, kag ang mga magulutod nga Marlene, Jimmy, and Annie Trino. Salamat gid sa inyo nga pagsuportar sining aton nga media ministry mga kauturan. Akon pangabayon si Ma'am Bixel sa hindi pa nga magbasa sa aton sa tsara na teksto. Aton na ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining ation Ginoo yari kami nagapasalamat sa imo. Kag natugyan namon ini nga pagtuon karon kabay pa nga ang mga manami gid nga mga punto
matuklasan, amon madiskubriyan, kag amon mapalinton sa amon mga kauturan. Salamat gid nga ikaw nagsabat sini nga pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Ma'am Bixel, yes. Aton basahon sa nahaunang sulat ni Pedro, chapter 1, verse 6. Ini nagahambal, sa sini nagakalipay kamo, bisan karon sa malipot nga tion, kinahanglan magantos kamo sang mga sari-sari nga pagtilaw. Amen. Yes. Pastor Manny, the bird cage, no? Ang hawla. Hamoning title sa atong leksyon nga nagahatag sa aton nga kita nga mga Kristiyano daw ara kita sa sulod sa hawla. Nga we don't have much freedom. But yet buhi kita. And then one day makagwa guro kita. Kag we will enjoy the blessed eternity. Nga ang hawla, Pastor Manny, kag ano ang aton ginapaabot sining aton leksyon sa sining nga semana. Okay, unique sa aton nga title, Pastor, Yes. sa nga connected man ni sa aton nga tema sa sining nga leksyon. Yes. Talking about the crucible. Yes. Hawla, mahal nga mga pispis, Pastor, nga makita sa sulod ng hawla mo. Especially inang pispis nga kamalumag, hambal, magkanta. Mahala sila nga kuan, pero ang kunang tawo naton may aras ang special nga training nga Yes. ginahimo para ining mga kapispisan makahambal kung mga kanta sila. Isa ka way nga ginahimo na nila sa mga gitawag na silang mga bird whisperer. Nga isulod na ang pispis sa hawla. Kag hindi lamang na nga dira sa hawla kundi ginatabunan nila sang itom nga panakton. Para nga ang ginatun-an nila nga pispis hindi ma-distract sa sight, makita, hindi maka-distract sa mga gahod. Kag ang mabatian niya lang ang ginatudlo sa iya sa iya nga trainer. Yes. Na dira sa maka-focus kag sa sige nila nga pag-practice na dira niya kay ang iya nga pangununa dito lang ginaga-focus sa training. Nakita ko na, Pastor, kay sa aton nga kabuhi do amo man na ang ginahimo sa Ginoo sa aton nga ginabutang niya kita sa kadudulman, do allow niya kita nga makaagi sa kadudulman para nga mabatian tayo nga tingog, maka-focus gid kita sa iya. Do kanami man bala nga do amo gina siguro ang meet gid sa aton nga leksyon. Kanami sa imong mga punto mo, Sir Manny, ang punto bala nimo nga mahal na nga klase sa mga mga pispis. Kaya hindi mo nabutang da mga ordinaryo lang kanugon. Ngayon mo pa kanon mo nga tatapon sa sulod sa hawla. Nga mga ordinaryo lamang mga sa aton pa kita gali bisan zara kita sa hawla. We are prized. That's right. Ma'am Bixel, anong imo punto nga na ma-share? Ang sa akon, Pastor, sa dira sang itom nga panapton bala, gina-ensure gid sang trainer or sang master himself nga wala sang may maistorbo. Yes. Kag kung ma-focus kita sa isa ka bagay, especially sa atong paglakat nga Amen. Kristohanon, dito lang kita sa aton nga Yes. ginatudlo sa aton, no? Yes. Kaysa dira nga mapukli na to ang gatabon, may tendency gid nga mix na, ma-divert imo nga focus. Kung sa Cebuano pa, masaag ang imo focus, madula ang imo focus. Kanami, mga kauturan. Yes, ari kita sa aton nga Sunday nga leksyon. To the promised land via a dead end. Yes, ang istorya sini, ang background sini, ang istorya sa mga Israelinon. Nga pagwa nila halin sa ito, after 400 years as being slave, through Moses, ginpagwa sila. Kag sa pagwa nila, dito na sila sa tubangan sa Red Sea. Okay. Ang tuo nga side, bukid. Ang tiyak nga side, bukid man. Ang tubangan, dagat. Galagas ang mga ituanon. Na hindi ko kumalipat na pagtanaw ko sa sini ng the Ten Commandments. Ang Egyptian nga pero, samtang galaga sila. Ang hambalya, the general of, the God of Moses is a poor general. Kaya nga ginbutang yun kaya di wala na palagiman. Di gahuna-una ang mga Egyptian army nga hapos lang nila nga nga pamatyo no kon pabalikon. Kaya di
wala din mo, wala na balik, there is no point of return. No. Yet, ang God, ang Ginoo nagluwas sila. Mambik sila ka ako nang anong punto diri? Nga ang ginbutang sang Ginoo sa dead end sila. What lesson God would like to emphasize on this? Oo, Pastor. Sa title pa lang gani, naghambal nga to the promised land. Going to the land nga milk and honey. Yes. Amo nang ginadamgo bisan guro sa mga kabataan sadto nga mga anak. Pero paglabot nila dito no escape. No escape. Wala sila sang paagyan pakadto Nakibot sila, ay amo ni. Amo ni diin kami mag-agi sa ginhambal nila nga promised land, no? Dira ilang nakita nga ang ila kabuhi sa nakita nila ni ang sea, ang mountain kag wala na. Wala na. No more value na, hopeless na sila. Yes. Pero dila gipakita sa Ginoo nga I am here. Yes. I am the one, ako ang tagya sa inyong kabuhi, kag ako ang may control. Yes, ako nagpagawa sa inyo. Oo. So ako ang may responsibility nga mag-preserve sa inyong Yes. nga kabuhi. Kaya kanami mabigsel sa imong punto akong dugangan nga sa aton Kristiyanon nga kabuhi. Sometimes ara kita pastor sa dead end. Ay, siling amuni kung kita magdawat sa Ginoo, siling amuning manami ang aton dangtan, nami ang aton kabuhi. Uy, ari kita sa wala naman ni dalan, kuha naman ni. Oh, dead end naman ni. Oh, ti go-wonder kita. Ti ano kami siniman? Oh, but yet God is really good. Yes, Sir Manny. Ang nakita ko rin, Pastor, kaya ang ilang kadtuan is the promised land, mga Kanaan. Ako ma-recall bala, nga actually ini sila nga mga tao halini sa Kanaan sa una, panahon ni Joseph. Kag wala man ito maging record nga nagtabok sila sa dagat. Oo, nagagi man ito sa duta. Kaya karon matingala kita nga sa dagat sila direct. Ginlid. Oo, kung kisa makapuno kita basi sala si Moses or sala ang ilang nga paggipil. Pero ang lantaw naton diri ang Ginoo ang nagdala dira. Nagdala sa ila. Oo, so it was God's leading gid nga diri sila maagi sa ilang nga lugar. Kagin gapong nuna ako ba nga dito gid ginbutang gid sang Ginoo nga makulbaan sila, madok sila. Kag si Pharaoh man mismo makasiling man nga bawo chance ko na ni. Kuan ko na ni sila, mabalusan ko na sila. Pero ginbasa ko bala pastor ang text sa Exodus chapter 14 kaya naman na sa ating lesson. Siling dira sa verse 4, siling sang Ginoo, but I will gain glory for myself through Pharaoh and all his army. Ginbutang dito sang Ginoo sila para nga makilala ko siya, kung sino siya. Hindi lamang sa mga Israel, kundi sa mga kontra sa mga Egyptian, kung sino siya. Sino siya. Ang promisa niya kay Moses, kaya nagkuha naman to sila, nag-rattle naman to sila, kaya nakulbaan na sila. Siling sang Ginoo diri sa verse 13, siling niya, do not be afraid, stand firm, Yes. and you will see the deliverance the Lord will bring you today. The Lord will fight for you. Yes. You need only to be still. Kita mo na siya, tindog lang, Tindog tulo lang. ka lang. Kilala. Kung sino ang Ginoo kay ini nga away hindi inyo. Iyan na sing Ginoo, tindog lang aglantawa. So pag-reflect mo na sa akong kabuhi, there are times pastor sa taktak ng ginambal mo nga ginaalaw kita sa Ginoo nga makaabot sin ang sitwasyon nga do wala na kita sang pag-asa, wala sa paglaom. Wala ta sang inog bato. Pero mag-abot kita dili sa inang nga panahon nga duwa na kita sa inog bato. Atong pramdumon nga ang nag-aaway sa aton ang Ginoo na iyan na niya nga away. Yes. Hindi na naman natin makaya mo. Yeah. So it's a good promise nga kung may mga experience kita nga do wala kita solution, then the Lord will give the solution. Amen. Ang isa pagid kanami Pastor Manny. Ang isa pagid nga akong natalupangdan. Ngang Ginoo would like to let the Israelites see the power of God. Of course, ang Israel ang mga Egyptoan naman na nag-iban sito nga nakaluwas sila, luwas ang nagkalumos nga mga soldado. Ang iban nga nagpauli, guro si Pero guro nga nagpauli. Nakasilig grabe ang Ginoo sa Israel. Kagdi ang mga Israelinon mismo, pagtabok na nila, kaya tinabuka ang dagat, pagtabok nila, ebidensya gid yan. Ang Ginoo is more powerful. Pag isa pastor, that was their first encounter sa Ginoo. So first nila nga journey, first part pa lang sa journey, amo to na encounter. Gusto ipakita sa Ginoo nga I am mighty, I am powerful. Amo ni ang Ginoo yang nga free sa inyo from slavery. Amen. Tiyan mo muna mga kauturan.
nga sa panahon nga ara na kita sa kapipitan, sa panahon nga daw wala na gid sang way nga masulbar ang atong problema, God is there. A powerful Amen. God. Hindi lang kita magbiya mga kauturan sa Ginoo, and God will let us see His power to solve our situation or our problems. Ari na kita sa Monday, bitter waters. Ano na di sa ang experience sa mga Israeli noon? Nami ning story pastor kay sa Bible ang water means life. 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 Importante gid. Kag kun kwaon ni sa ato ng tubig, hindi kita magdugay ma'am no health wise no hindi kita magdugay while abot sa hangin ang hangin number 1 ay kaduwa tubig mo tubig few days you makuan ka na madula ka na Ambot ma'am maluya pila ka adlaw na. siguro 5 days siguro way tubig patay ka na. Dehydrated ka. Dehydrated ka na. Yes. so ang nakita ko di pastor sa unang lugar ang ginhatag gindala sa Ginoo sa ila is a place nga may tubig May tubig. pero pait na. Kung kisa man balang Ginoo gatag si imo sa isa ka bagay tapos makasiling ka nga mo man ginatag yan man hindi man makabulig siya. Yes. Kung isa dito makita bala, hindi ta makita kung ano ang plano gid sang Ginoo. Yeah. Sometimes God allows, He gives us things nga Yes. sa aton nga pangununa sa nga hindi man ni ako Hindi kay man. nanglan, hindi man ni makabenepisyo sa akon. Yes. Pero when you let the Lord do wonders, Yeah. kita mo kahoy lang tuyang ginbutang ni Moses. So, Nagnami na din ng tampis na tamis ng tubig. Mm. Tapos gindala naman sila sa isa naman ka lugar, dito naman niya wala na gid tubig. Wala na gid tubig. Kag the same. Kakon sila sa Ginoo nga ngari kami din gipatyon mo kami sa tubig. Kung lang tawon naton la pastor, there are times nga Ginoo nag-bless na sa aton in the past. Aton mga problema gin-solve na. Karon kami bago naman kita nga problema kung is malimtan ta naton himo sang Ginoo sa aton wala in the past. Ligad nga panahon. Oo, naligad. We easily forget and then magdulaan kita, bala makamplain kita, dulaan kita paglaom. Tapos yung bisa gina-question ta pang Ginoo, grabe ka Ginoo man. Kag nalimtan ta to. Nalimtan ang ligad ng mga nabi, ng mga butang. Yes. Mamuna mga kauturan, kung kaisa bala kita, nga galagad sa Ginoo, ang aton ginapabot nami, pero ang ginatag sa Ginoo, hindi is non-acceptable or unacceptable. But sa experience sa mga Israelino, mga kauturan, God can turn all the odds in life into a better sa nami ng mga butang. Yes, ma'am, Bixel. Sa ako naman, Pastor, ako nakita nga, travel sila for 3 days. Yes. Nangita to sila sang water. Sa kisa kita, ang isang lesson na kwa dire, kung may ginapangay kita sa Ginoo, kinahanglan ma-wait ana kita. Correct. We have to wait, but we do something. Di ba? Nagpangita sila. Nagpaabot sila, nagpangita sila. Kaya nagkinahanglan sila sang water. Ang diri sa election naghambal nga, ano gid bala ang ginanid gid nila? Water lang ba? Kay paghatag sang Ginoo sang water, ara ang water, pero hindi ito ang water nga gikinahanglan nila. Paghatag sang Ginoo sang itong gamay nga lag, no? Nahimo ang nga sweet. Another thing is in bitterness sa kabuhi. Ano nang bitterness sa Ilonggo? Mga kapait, no? It's only Jesus who will make that sweet. Amen. It's just a small, nothing lang to ang lag, Yes. no? So God can use things nga para sa ato nonsense. Nothing. And that will make your life sweet. Wow. Amen. Mga Amen. kauturan ka namin isang punto ni Ma'am Bixel. Nga sa aton kapait, sa aton na pag-alagad sa Ginoo, kung isa gina-allow sa Ginoo ang kapaitan nga aton ma-experiensyahan. Mga kauturan, ang siling ni Ma'am Bixel, ang solusyon sina ara lang sa babaw. Yes, it is just simply God or Jesus nga makatag sang katamis sa aton nga pag-alagad sa. Okay, sa aton nga Tuesday nga leksyon, the controversy in the desert. Iyan naman si Jesus naman ni Jesus. Mambiksil ka ko nunahon. Oh, ang question diri ang balaan ng Espiritu among naggiya kay Jesus para tintaron. But I do not know what is the story or the logic behind this one. Oo. In the lesson, it says, when God brings us into trial. Okay. So, may mga panahon nga dalunta sa Ginoo sang
kabudlay sa kabuhi. Kay dira nimo mabatyagan, dira nimo ma-realize nga gakinahalan kag gid sa iyaha nga pagiya, sa iyaha nga bulig. And if we notice during the temptation of Jesus, ang word lang gid sang Ginoo ang nakahatag sa iya sang kusog kag nakapalagyo kay Satan sa iya. Yes. Yes, Sir Manny. Oo. Why the Holy Spirit lead Jesus to the wilderness to be tempted? Kung Ang do ka word din na to be tempted no Yes, dugin do ginungod. ginhungod gituod. Kay kung lang tawon mo pastor after to sa nga bautismo. Yung isa amo na sining ni Ma'am Hori sometimes think kita nga kun ara kita sa Ginoo wala na ta sa problema pero gali ang Ginoo pa ang mag-lead ra sa imo. may purpose gali pastor. Yes. Kag sang nagatuon ko sinabala may text ako nga na remember sa Hosea bla pastor. Yung gusto ko i-share sa aton mga kauturan. Yes, go ahead. Sa Hosea chapter 2 verses 14 and 15. Siling diri sa English lang, therefore I am now going to allure her. I will lead her into the desert and speak tenderly to her. There I will give her back her vineyard and will make the valley of Achor a door of hope. There she will sing as in the days of her youth. So ang Ginoo naga-allure, kung sa ang in another words ang allure pastor is to attract. Gina-attract niya kita pakadto sa kamingawan, sa wilderness. May purpose gali kay sa wilderness dito naton mabatian ang iya nga tingog. Dito kita magakanta, kita mo gitabunan to sa ang cage sang itom panapton para nga makakanta kita. Sometimes the best song nga mahimo sang tao inang mga compose para amo na mga tao nga nadula na sawa. Yes. Or naka-experience sa trahedya, sulat nabulagan, Nabulagan nubya. sulat sila sulat sila hambahan. Yung mga hymns ta lang nakanta bala ma'am no. Diba na Out sila of tragedy na. out of tragedy. So the best songs nga makita naton is out of through the valley of the shadow of death. Yes. And so hindi kita magkasubo kundi magkalipay kita kay that's the opportunity nga makakanta kita sa Yes. mga And that's the opportunity we can see ourselves. Yes. Our weaknesses Yes, and Pastor. our strength. Na tiin ang sa Revelation nga Song of Moses and the Song of the Lamb. Okay, inang 144,000 nga sila ang magkanta ilan ang kanta out of their experiences. Sang sila gina-persecute, sang sila ginalagas. When they will be there in heaven, they will share to us their experiences. Amo man na nakakadto ko, nakasimba ko sa may Montelupa, sa sulod gid sang Prisuan. Wow. May church ta dito, Seventh-day Adventist Church sa maximum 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 security. mga kuana siya da, mga priso na da nga ang pinakanubo 1 life sentence. Oo. Nakiban 3 life sentences, 2 life sentences. So ang ara dira sa sulod sina maximum mapatay lang na sila, hindi sila kagwada. But we have a lot of mga Adventist. So naka-invite ko, simba ko dito. Wala sila kakanta sa church na. Ang ilang mga kanta, ilang gina-compose. Praise the Lord. Out sa ilang mga Thanksgiving sa ilang mga kalisod nga wala pamilya. May isa gani dito nga pastor kung makakadto ka sa Davao, amo ni ngalan sang bata ko. Abi mabasi makita mo ang balis yang palangga ko siya. Kasi nga dalaga na sa subong 16 na siya. Napriso ako, isa pa lang iya edad. Sa katuig 15 years na ako diri. Wala pagid ko kakita sa iya. After 15 years. Amo na ang ilang mga kanta. Ang ilang mga loneliness, ang ilang mga alone, nga mga experience moment nga they wanted to have that pero were given the privilege. Yet they are happy serving the Lord right then. Amen. Sit down mo na, no cage mo na ang prison. Nga where we can learn our lesson. Praise the Lord. Yes, ma'am, may dugang pagid ka. Ang isa diri pastor, sometimes naghambal diri nga sa dira nga itempt kita, sa dira may mga trials kita, dira gid sa pinaka weakest moment. That's right. Na. Kisa gaano po ko na ba?
Nga dira gid sa pinaka weakest moments ta gina-try. Dira ginatry. Sa panahon nga, duway Oo. nagkikita dira pa ang kabudlay kag ang kalisod. But Kay- yet, yes, go ahead na. Because in there we can find strength from the Yes. Lord, not from our Oh. own effort. Halin gid sang Ginoo. Kag ang Ginoo kitudlo sa aton to be dependent upon Him. That's right. Kay ti kung sa aton na niya. Kung isa, kung wala ang Ginoo, pasalig kita nga amo ko makasaka ko, makatindog ko. But in the end, tumba ka. That's why, ang Ginoo ga-allow sini nga mga experience naton to write our song in the night. Right. Yes. For us to really depend upon nga ang aton niya nga strength ara lang gid sa Ara Ginoo, lang gid no sa other Ginoo. else. Okay. Trial by fire. Now, the enduring legacy. Pero way nakikita pa na malukso kita sa Thursday. Ma'am Bixel, ang istorya ni Alex, can you please share us ano ang lesson nga aton makuha diri man? Ini ba lang iyang istorya nga ang iyang na-save siya sa iyang addiction. Ginatagan niya sa bag-o nga kabuhi. Yes. Nagkato siya sa college nga dito makita niya nga may mayong influence sa iya. Tapos dito pa niya na-experience siya nga ginadaot siya. Ginabully siya. Ginabully siya. Tapos ang iya nga temptation sang una within reach lang sa iya tong drugs. Sa akon ngay pagbasa pastor kung siya magkadto sa akon ano akon ihambal. Ano akon ilagay sa Oo, iya? ano ilagay. Nga dira mismo sa college nga una siya nga safe na siya dira pa na natintar sa liwat. Natintar sa liwat. Yeah. Sir man. Grabe na nga kwan. Kay nakita ko man na pastor sa mga disciples bala natabo mo na sa ila mo nga halin sila sa fish, aga-fish sila, pangisda sila gitawag sila sang Ginoo. Tapos ang Ginoo napatay to mo. Tapos nagpakita sila tapos after sina pila naman ka adlaw kag wala napakita sila. Yeah. Nagsiling to si Pedro nga balik naman ta sa pangisda. Balik naman sila sa pangisda tapos dito na nakita ang Ginoo. Kag istorya ang Ginoo sa iya siya Pedro palangga mo bala ako. Gina-direct sang Ginoo balik sa imo nga. Hindi ka mabalik dira sa pangisda. Gintawag ta na ka nga magpangisda sang tao. Mo sa niya palangga mo bala ko. Pakan-a nga akong mga katawan. Palangga mo bala ko. Pakan-a mga kabataan. Do ginabalik sang Ginoo. So ang nakita ko da mga principle nga kun may magkadto sa aton nga mga estudyante or mga pamatanon nga may muna nga problem. Do nagbalik naman sila sa ilang old nga habit. Redirect them again to the Lord. Balik. Focus sa Ginoo. Kag ang sining sa atong lesson hindi kita magtulok sa present kundi tulok dito kita ma-focus sa layo dito ta sa promise ng Ginoo nga amo ni eternal life, amo ni balik kita sa home nga prepare sa Ginoo sa aton. So kung amo lang aton nga focus ang mga diri nga mga problema naton dili na pang tapak-tapakan na lang. Dito kaga focus mo. Kaya mo man na-experience yan ni Pedro ito paglakad siya sa dagat. Na siyang nadula ang iyang attention sa kay Jesus. Kay gusto siya magbalikid siya mga upod, magpa-sigarbo, magpa-tikal-tikal nga kalakat kuya. Kaya ti ang ilibin to ya tulad sa pagkulan to mo. Ako lang yung nakalakat. Sang nadula iya attention, iya focus. Nakita iyang hangin kagang balod. Yes. Tiyan mo man na, siguro ang malagay natin ma'am sa kay Alex, sa sining nga istorya, nga refocus. Yeah. Attention lang dito. Never mind about the ano ni kay ti ari pa kita sa kalibutan, damo pag tentasyon. Yes ma'am. Yes, pastor. Sang imo istorya bala about kay Peter nga nadula iyahang focus sa Ginoo no. Sa aton nga Kristohanon, bisan sa akon nga experience no, bisan damo ako nga mga trials, mga kabudlay sa kabuhi. Pero once nga pirmi kagyapon gabasa sa Bible, Yes. gaampo, ga pasalamat sang Ginoo. Ining mga trials nga ginatawag, daw hindi gid amo na kabugat. Daw may peace kagyapon bala nga ara ang Ginoo. Ara ang Ginoo magbulig sa akon. Yes. Hindi nga madula akon pala, hindi nga magluya ako sa pagtuo kay ara gid ang Ginoo. Yes, and that's correct. Mga kauturan kami gapati nga amo na hatag ang mga manamigid nga mga punto sa aton nga leksyon. Apa nga aton panahon hindi naging magtugot sa aton nga magdugay pa kita
Ako na pagabayon si Sir Manny sa iya last word and eventually si Ma'am Vixel man sa iya. Yes, Pastor Manny. Salamat Pastor. Sa sininga panlakaton, may mga tunok gid kita nga Yes. tapakan, may mga masakitan gid kita. Apang the good thing Pastor is ang Ginoo nga aton nga manluluwas, ginunahan niya kita sa sininga dalan. So atong mga tunok nga tani magsakit gid sa aton sing grabe. Grabe. Iya na to ang gintapakan na Pastor. Yeah, Nga man. para nga hindi of course we will still experience pero Yes. hindi na to nga kay grabe Amugit. ang pain nga Amugit gin-experience to. ng Ginoo mo. Amen. Aton tani to nga pain mo. Kanami. Ginkuha niya to para nga at least bisan tuod nga may pain kita. Kay gasud matas gakapasan matas ang cross pero hindi na pareho sang pain nga iya nga gin. Amen. Nga ginano. Ginpanamin niya ang dalan niya para sa aton. Kagti ang punto pag Sir Manny, makalabot kita sa ating Amen. pagtulog. That's right. Because ara siya sa unahan. Amen. Ma'am Vixel. Sa kabudlay sa aton kabuhi mga kauturan, kay ari pa kita sa sa duta, ang Ginoo may ara promises. Yes. May ara siya manual Oh. nga sa dira nga magbalik ta diri hindi ta madulaan sa paglaom. Yes. Nga may ara ta gina look forward nga ang Ginoo magbulig sa aton until gid nga maglabot kita da sa langit nga ginaan Yes. para sa aton. Mga kauturan, daw ang atong leksyon, ang title, ang hawla. Nga kita nga Kristohanon, siling ni Pastor Manny kag ni Ma'am Vixel, nga mahal kita ya sa babaw sa tubangan siyang Ginoo. Amen. Kaya ang mga pispis nga sa sulod sa hawla, mga mahal na sila ya. Hindi na sila mga ordinaryo. Sa aton pa kita mga kauturan, mga pispis sang Ginoo. And then He is trying to let us understand nga we can write our song in the night. Sa aton may experience sa aton nga mga kuan, nga mga trials, persecution nakabot sa aton mga kapipitan. Kabay pa nga ang kanta madibilog. Kag aton inikantahon. Kantahon naton every day and night. Ining aton mga kapipitan. Aton lang ikanta mga kauturan. Nga aton ina malipatan. But eventually, aton sa kakalit lang, one day, we will be with Him Amen. in that eternal home. Kag wala na kita sa mga kapipitan pa. Ako pa nga ba yun, si Pastor Manny sa pagduko sa aton mga ulo. Magapangamuyo kita. Diyos nga labing balaan, nagapasalamat gid kami nga imo kami nga gintuy-tuyan. Salamat sa mga leksyon Amen. nga amon nga nadawat. Ginoo sa sini nga kinabuhi may mga kapipitan, may mga problema kami nga malikawan, maagian. Apang nagapasalamat kami Ginoo nga amon nga mga tinion sa tunga sa mga problema sa kinabuhi nga kami makaamba. Amen. Kay ikaw amo ang amon ang bahanon. Amen. Salamat Ginoo sining leksyon nga kabay ini magpadayon nga maghatag sa among kusog kabaskog sa amon nga padayon pag-alagad sa imo. Amen. Ini tanan Ginoo amon nga ginapasalamatan kag ginapangayo pinaagi lamang sa ngalan ni Jesucristo namon personal na manluluwas. Amen.